Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Oktubre 21 tuig 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 153.5 million nga feeder port gin turnover sa Sagay LGU. Business group nagatanyag sambulig para maengganyo ang mga empleyado nga magpabakuna. Sa balita national, LTO nagklaro nga suspendido pa ang mandatory vehicle inspection pagi sa PMVIC. Vaccination status ng empleyado hindi pwede rason sang termination suno sa dole. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidamang sini.
balita mula sa aksyon. Philippine Standard Time alas 6:12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Formal nga gin-turnover sang Department of Agriculture o kon DA Western Visayas sa lokal nga gobyerno sang Sagay Negros Occidental ang 153.5 million nga 280-meter feeder port kon fish landing sa may barangay Old Sagay, siyudad sang Sagay. Ang DA Region 6 pagiman sa Philippine Rural Development Project o kon PRDP kag gobyerno probensyal sang Negros Occidental ang mga nagpanguna sa blessing kag turnover sa proyekto nga ginapunduhan sang World Bank. Nagsugod ang paperwork sini sa Oktubre tuig 2016 samtang construction naman na nag-umpisa sang Disyembre tuig 2017. Ginpalawig ang timeline sang construction bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpasalamatan ni Governor Bong Lacson ang DA, PRDP kag World Bank sa mga proyekto nga sinusiya makapasanyog sa produksyon, income capacity kag makapaganhagan man sa malayong apekto sang pandemya sa sektor sang agrikultura. 80% sang gingasto nga pondo ang nagikan sa World Bank, 10% ang gikan sa DA, kag 10% naman ang gikan sa gobyerno probensyal. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag ni Frank Carbon, ang tagpamuno sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, nga nagatanyag na sinasang bulig kung paano mainganyo ang mga trabahante nga wala sa employer nga magpabakuna kontra COVID-19. Suno kay Carbon, sa mga private business sector, luyag Manila nga makaistorya kag mag-isa ang Department of Labor and Employment o kondole kag National Interagency Task Force agud makadihon sang tikang nga mainganyo ang mga empleyado nga magpabakuna bangod tubdob karon. Hindi pwede nga piliton o kon himuon nga mandatory ang pagpabakuna. Ginpahayag man ni Carbon nga kung hindi mabakunahan ang 50 to 70% sang populasyon, posible nga matapos pa ang pulo ka tuig antes nga maka-fully recover ang ekonomiya sang Pilipinas. Provide that the days na they're down that we cannot earn or bring food on the table, kinanglan at dito sa gudon mo sila. Most likely, that's the same thing siguro nga grabbing hesitancy ng aton nga mga tawag sa wala employer, diba? Yung mga marginalized ones, no? Nabatian si Frank Carbon sang MBCCI. Magapatigayon sa pagbakuna kontra COVID-19 ang gobyerno probensyal sa adlaw sang Sabado kag Domingo. Sunod kay Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Refando Diaz II, iyan na nga ginapangabay si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga sikasuhon ang mga plano kag ibaloon kun diin nga lugar pwede patigayonon. Sunod kay Diaz, napyaran nila nga madamo sa mga tawo ang nagatiner sila pulian kun Sabado kag Domingo bangod kalabanan sa mga ini ang wala sang trabaho. As of October 19, 2021 nga datos, meron na sang 377,318 ka mga negrense ang nabakunan kontra COVID-19 o kung 21% sang ginatarget nga 1,825,370 ka mga tawo. O nadirigin pahag ni Governor Bong Lacson nga kung makabakuna ang probinsya sang 300,000 vaccine doses kada bulan, posible nga malabot ang herd immunity sa Pebrero tuig 2022. Sa dugang pang balita lokal, ginpahayag ni Jesse Ortega, Secretary General sang Sentrong Samahan ng Tsuper at Operators ng Negros Ocon Stone, na plano sining makigsapul sa iban man nga transport group sa syudad sa Bacolod agud makadihon sang joint solution sa problema nga wala pag-untat nga pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Suno kay Ortega, kadamo na sa mga drivers nga nagareklamo nga haluson makapulis ang kwarta sa ilang mga balay bangod wala labot nga taas ang presyo sang produkto petrolyo. Jutay ang pasahero nga ila masakay bago nagapatuman man sang social distancing. Ginpahayag man ni Ortega nga una na nila ginpangabay ang pagdugang sang 2 ka pesos nga saka sa petihan sa unang 4 ka kilometro apang wala pa ini maprobahan. Depende ni sa mo ng meeting by next week, yung tawag na ko kay panawag ko na sila karoon na lang kung na sa okran na meeting para ma-desisyonan yung official decision kung anong play mo na may linear future action. Nabatian ang tingog ni Jesse Ortega, ang Secretary General sang Stone. Sa katapusan ng balita lokal, negatibo sa gihapon sa suspect ang otoridad sa pagpatay kay Maria Elena Pekeng, empleyado sang City Hall sang San Carlos City. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan,
Ang hepe sang San Carlos PNP, closed circuit television kung CCTV pa lamang ang ilan nakuha kang nakitaan nga naka-helmet ang mga suspect. Suno sa hepe, wala pagid sang tuliid nga motibo ang otoridad nga makatudlo sa mga suspetsado. Ginpahayag man ni Baybayan nga nagapadayon pagid ang ila sining investigasyon sa buligban sang pamilya sang biktima. Kung madumduman, si Peke ang ginuthang samtang nagasakay sa tricycle, padulong siya trabaho sa City Hall sa adtong Lunes sang aga, Oktobre 18. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6. Mabakal. Mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Sa aksyon! TTX mga lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapabilid nga suspendido ang mandatory inspection sa motor vehicle sa Private Motor Vehicle Inspection Center sa kon PMVICs nga una gidmando sa Department of Transportation. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni LTO Chief Edgar Galvante, ang mga PMVICs ang wala ginmanduan nga maguntat sa ilang operasyon kag ang mga nagapanag-iya sang salakyan ang mayara sang option ngay paidalom sa test para sa roadworthiness kag pag-comply sa Clean Air Act sa PMVIC o kung sa pribado man nga emission testing center. Kaning pagklaro ni Galvante matapos ang statement ni Senador Grace Poe nga nakabato ng opisina sa impormasyon nga pila ka mga PMVIC sa pila ka probinsya ang nagbalik na sa mandatory motor vehicle inspections bisan nga mayara sang standing suspension order sa DOTR. Tinalikdan nga Agosto sang nagmando si Transportation Secretary Arthur Tugade sa tanan nga mga regional offices ng LTO nga suspendihon ang mandatory inspection sa mga PMVICs. Sa iban nga balita nasyonal, ging klaro ni Labor Undersecretary Ana Dion nga ginadilian nga i-terminate ang empleyado kun ang hindi pagpabakuna kontra COVID-19 ang rason. Sa laging handa briefing subong nga daw ginpahayag ni Dion ang unvaccinated bilang basihan sa pagkakasatrabaho
ang makabig nga diskriminasyon. Pero una na agin pa ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mayroon na sang legal basis sa mga employers sa mga lugar nga napaidalam sa Alert Level 3 nga i-require ang ilang empleyado nga magpabakuna. Ginsite ni Bello ang resolution sa National IETF ang sa mga lugar nga napaidalam sa Alert Level 3. Ginpahayag man ni Bello nga pwede man nga i-hold ang sweldo sa mga empleyado bangod sa pagbayular sang IETF resolution. Antes nagwa ang IETF resolution, una na sa ito ang ginpahayag ni Bello nga makabig nga illegal ang no vaccine, no work, kag no vaccine, no pay nga polisiya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Presidential Aspirant kag Manila Mayor Isko Moreno nga dapat panubuon sa ang gobyerno nasyonal ang excise tax sa kuryente kag petroleum products bago dinhi ang magaresulta sa paghagan-hagan sa sitwasyon sa mga Pinoy, ilabi na mga mangunguma, mangingisda kag public utility vehicles drivers kag operators. Kining ginpalayag ni Moreno sa town hall meeting sa may barangay Banaba sa may Tarlac sa yaman nga pakigsapol sa kapini sa kagatos ka mga mangunguma kag agricultural workers. Gain pa siguro ni Moreno nga kung magdaog siya bilang presidente, iya panubuon ang excise tax sa petroleum products ang 50% kag ginalantaw nga hindi lamang ini makabenepisyo sa mga pigado kundi lagip man ang mga yara sa middle class. Ginaduso man ni Moreno ang 50% nga tax break sa kuryente kag baka benepisyo diri ang mga konsumidor lakip man ang nagapanag-iya sa mga negosyo. Para kay Moreno ang pagpanubos ng tax sa kuryente ang magaresulta man sa mas madamo nga pagkaon sa pamilya kag makabakal sang mas madamo nga basic needs. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Di Lasay sa Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 21, 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!